posible maghingi usang sabina mga mabalita para sa income tax returns kag business records ni Vice President Sara Duterte. Agod mapaatag sining ginaaligar 50 million pesos nga wealth gap sa dunga sa iya sweldo sa government service kag gindeklarar nga net worth. Suno kay Bicol Saro Party List Representative Ridon nga miyembro man sa House Committee on Justice, hindi lamang nila igasabina ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung salen kag bank transactions ni Vice President Duterte kag bana nga si Attorney Mansa Carpio. Ilaman nila kip ang income tax returns sa magasawa, bank records kag SEC registration sa ilang mga negosyo nga nalista sa 2023 kag 2024 nga salen sa ni Duterte. Pahayag niya importante ang mga financial documents sa good ma-verify ang sources ang manggad nga gindeklarar sa salen. Ginpahayag niya nga nagtimbuok ang declared net worth ni Duterte sa pagligad sang tinuig. Gintuad man ni Ridon nga posible ang mga ini nga magpangayos ng sabina para sa income tax returns kag business records ni Vice President Sara. Agod i-eksplikar na ginapahayag 50 million pesos nga wealth gap sa tunga sa iya estimated government salary kag declared nga net worth. Dugang ni Ridon, ang net worth ni Duterte yara lang sa 7.2 million pesos ang 2007 sang siya pang-alkalde sa ukon Vice Mayor sang Davao City, apang yara na ini sa 88 million pesos sang 2024. Patag ni Ridon, dapat nga yara lang sa ginabanta 30 to 40 million pesos ang cumulative salary halin sa government service atong nga sang 2007 kag 2024. Suno pa kay Ridon, base sa computation sang panel, ang mga negosyo kag professional activities ni VP Sara nga mong ginsite bilang sources sa ibang nga lawful income ang dapat naka-generate sa ginabanta 200 million tubtob 400 million pesos nga revenue sa sulod sang 17 katuig agod nga mag-account para sa wealth gap. Suno pa sa mamalidaang impeachment proceedings ang maghatag oportunidad kay VP Sara nga magpatag partikular sa among nga ginatumod nga wealth gap. Again, in the proceedings in the House Justice Committee, nakita mo natin the Vice President had a salary of 18 million in 2008, but the 2007 salary was around 7 million. The 2024 salary was 88 million net worth. No? The cumulative salary of the Vice President from 2007 to 2024 would amount to around 30 to 40 million in total from 07 to 24. So what needs to be explained by the Vice President is the gap between 30 to 40 million and the 88 million net worth that has been submitted in 2024. So saan po yun mapapaliwanag? May papaliwanag po ito doon sa sinasabi po nila other lawful income, which was taken from what? From law practice and from yung po mga business interests that had been listed in that salary.